balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado. Yari kita sa ika-26 nga adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon, no? Pila na lang kadlaw kag tigpo na ang bulan sang Nobyembre, more or less mga 4 na lang kadlaw, no? Tigpo na ang bulan sang Nobyembre kag pasok na ang bulan sang Disyembre, bulan kuno ni sang Pasko, no? Hindi kay tikiriwi kundi bulan sang Pasko. Ay puwerte. Sige, damo-damo kita nga mga bagay kag information nga pagadalon sa sining nga udto while nga nagapamati kamo diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Karon dugay-dugay mag-report ang atong sining nga patrol direkta sa Northern Negros. Angot sa sining isa ka ay nano maning balita man, isa ka ginanggin pugutan sang ulo sang iya sining bana, no? I-check tani karon dugay-dugay mga kaaksyon, grabe man, no? Pero ining suspect ara na initially sa custody sang mga kapulisan. And any moment from now, mag-aabot na sa police stations. Layo-layo ni gawa mo ang lugar sang sining biktima mga kaaksyon. No? Sa picture nga ginpadala ni Aksyon Roger Gotibo, may bit-bit nga flamingo. Ang daw flamingo ang gingamit siya, no? Subo-subo man nga balita. Tapos tungtong yang ulo sang ginpugutan niya. Asin pugot gidya. Inutod gidya niya mo kaginbutang lang sa kahoy to, gintungtong or simentadong lugar na numan nga sitwasyon ini man. Pakarunanta ini mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinandan, manginkopod na ito ng atong sining nga mga aksyon unit reporters sa pagdulong sa mga balita gikan sa atong sining nga mga
action unit reporters plus man ang ato sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang mga lokal kag national issues sa dalong taman pag maka-time kita diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa oriental side? Kamusta kamo ya dira mga kaaksyon namon sa Kanginan kabayunta nga Oxlang kita sining mga inoras. Plus man ang ining mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan Inantique. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Sa kinantad ako ang inyo sining kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay dalontang balita ni Aksyon Marlon Hidavia. Kining kaso sang kolera na record naman sa Southern Negros. Water sample sa pila ka mga bubon sa Tabo Ilog positibo sa bakterya. Sa balita naman kay Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay DSSD Blao, Department of Social Welfare and Development Bacolod ginaproseso ng 10,000 kag 5,000 pesos nga bulig pinansyal sa mga nasunugan sa Barangay Banago. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa BCPO, personal grudge isa sa mga motibo sa pagpatay sa anay bilanggo sa Barangay 16. Kag 5 ka ginaligar kawatano sang cable wire sa Barangay Villamonte, ginpasakaan na sang kaso. May balita man kita karon sa patrol bangkay ni 47th IB member nga si Sergeant Reggie Glendro na dulong na sa syudad sang Kabangkalan samtang natalana naman nga igadalon ini karon sa nga adlaw ang bangkay ni Staff Sergeant Ken Camilan sa Iloilo. Sa patrol nga balita karon dugay-dugay NPA nga napatayo sa engkwentro sa syudad sang Gihulngan na lubong na. Kag sa syudad naman sang Cadiz mga kaaksyon update sining iga-report karon dugay-dugayan ni Aksyon Roger Gotib dira sa syudad sang Sagay. Ini may kangtanan sa asawa nga ginpugutan sang ulo sang iya sining nga bana. Ay grabe man no. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio akusado gindakop sang kapulisan sa kaso nga frustrated homicide sa Banwa sang Calatrava. Sa balita nasyonal, gobyerno nasyonal naglansar ini sang anti-illegal drugs advocacy. Anti-drug war sang Marcos administrasyon may malain or may lain nga diskarte. DBM na tala na i-review ang sweldo sa mga government workers sa masunod nga tuig.
Research Institute for Tropical Medicines hindi pagbungkagon suno sa DOH. Kag reforma sa PNP ginaparawagan ni Senator Hontiveros. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga greetings, no? Ibutang lang dira sa atong sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kay tinguan tay na karon nga mabasa ina tanan mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 ang aton oras, mga kaaksyon. Daligid lang kay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang bal. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining unto. May lang pag-monitor sa sining mga inoras sa kay Annalyn Tagneya, no? Annalyn Tagneya, kay Roslyn Labrador Resala, Chudi Malaga, no? Chudi S. Malaga. And Rante Talibo, no? Rante Talibo, Rene Casaklang, Ina Chris, Rinaldo Poderoso. May lang pamati, no? And likewise kay Pablito Benedicto, no? Ga tamyaw lang dira sa Sipalay ga monitor, tamyaw lang taga Phil Power Group Main Office Bacolod. Kag sa taga Municipalay, no? Lin sa kay Sir Pablito Benedicto, no? May Mar Fernandez Estrella, may lang pagpamati dira sa syudad sang Cadiz kay Maymar Fernandez Estrella, no? Chudi Malaga, salamat gid Sir Chudi Malaga, kag ga monitora dira sa taga Tibibs Hardware and Construction Supply sa dinhi sa sir. Sa dining address ni sang Tibibs Hardware and Construction Supply. Ayos, dagang salamat Sir Chudi Malaga, no? Kay Annalyn Tagneya, may lang pagpamati sa iya nanay, kay Nanay Lilia Tagneya, kag Papa Amado Tagneya, sa akon pagid nga bana, kay Mario Mission, nga nagapamati gid diri sa Barangay Kamandag, La Castillana. Salamat gid Annalyn Tagneya, no? Sa atong sining nga mga tagpalamati. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pa gid daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya. Balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, huli. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:54 ang aton oras, mga kaaksyon. No? 29 diyas na lang nabilin kag Christmas Day. Nagahilapit na. Almost 1 month na lang ang nabilin, no? Kag Christmas Day na. Pero may 36 diyas pang nabilin before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. No? Ayos, karon nga adlaw ti Sabado man sa ato sining nga mga kaaksyon. No? Life extension na coffee mix anay kit Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras, mga kaaksyon. No? Daligid lang kay gina-check tanay si Aksyon Roger Gotib, hindi makontak ang number ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad Sangsagay, no? Base kung hindi makuano do kag ang Chief of Police Sangsagay City PNP, si Police Major Robert Injape gina-contact naman, no? About sa sining isa ka natabo nga trahedya ni, no? Dito sa Dakban Wasang Sagay, no? Yari ang away pa sa sino na? Daligid lang, no? Wala ga sabat, basi tulog pa. Kay kung gamata na, ti sabto na ni Sarin Japin, no? Off ang iya cellphone, off. Gina-off ya guro, basi kung may gina-contact pa siya, no? Or basi kung ara pa sa mating, no? Si Sir Injapi daw ka nami man itawgan. Daw ka dasig man lang ni sa tawgan. Si Aksyon Roger Gotib, liog tadanay, activate ang linya ni Aksyon Roger Gotib kay hindi ma-contact, no? Kay para siguradong sigurado patirahon ta ini siya. But before sina, kuhaon ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol na honta na NPA nga napatay 50 sa syudad sang Gihulngan na lubong na, mga kaaksyon.
Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex agin kumpirmar mismo ni 62nd Infantry Battalion Commander nga si Lieutenant Colonel William Pisase nga ginlubong na sa Pamilya Baldonado sa Gihulngan Public Cemetery ang ila himata nga si Victoriano Baldonado alias Ka Rudy nga napatay sa enkwentro sa tunga sang 62nd Infantry Battalion. Atong taas man nga may posisyon man sa NPA group. Yes, Action Rex. Actually, isa ni NPA leader sa kaga-commanding officer ni siya sa section Guerrilla Unit Central Negros 1, Committing Region Negros Cebu Bohol kaga Siquijor Action Rex. So buting gano may mataas gid ang iya sining posisyon. Then sunod diri kag base man sa pahayag diri ni Pisase matapos Action Rex nga gin turnover sa mga militar upod ang Gihulngan City Police Station kag ang LGU mismo sa syudad sang Gihulngan ang ining bangkay ni Ka Rudy gilayon nga ginapalubong, actually gindesisyonan na sang asawa nga ginapalubong ining si Baldonado. Abi ko gindulong na sa ila tong puluyan. Pagdulong Action Rex pila lang ka kuan Action Rex palubong dayon. Pila lang ka? Isa ka pila lang ka oras. Okay. Ginapalubong gindesisyon na lang ni Action Rex kaga ini siya ang gilayon nga ginapalubong. Diri Action Rex no kaya Pisase na istorya man personal no sang pamilya ang na istorya personal sa mga personnel ng sang 62nd IB ang asawa mismo ni Baldonado kag personal man ini nga nagpasalamat sa militar kay gintatap suro sa iya ang ining bangkay sang ila sining himata antes gin turn over sa iya kag subong man ginapasalamatan man of course ang Gihulngan City Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kun LCAC Action Rex kay sila ang nag-provide sang lungon and at the same time naghatag pa o kung nag-provide pa ang DSWD sa mga ayuda Action Rex para man sa pamilya siling napatay nga miyembro sang NPA and still ongoing kaga padayon nga nagapanawagan man ang grupo especially si Colonel Pisase sa iban pa nga mag-surrender na lang miyembro sang NPA nga mag-surrender na lang agud hindi mangin katulad sang natabo diri kay Ka Rudy nga allegedly nga ginbilin sa area sang natabo ang ining encounter Action Rex. Ari ang pahayag diri ni Police or rather ni Lieutenant Colonel William Pisase. Accordingly, pagkakuha nila sa body niya, nakuha ng family ay pagdating daw sa kanila, inilibing daw nila kagad on the same day. Nakausap niyo rin po ba itong family ni alias Rudy sir? Yung mga personal namin, yung asawa. Nagpasalamat nga yung asawa at maganda daw yung pag-asikaso natin doon sa namatay niyang asawa niya. Saka nabigyan din sila actually ng support through sa mechanism ng Task Force LCAT ng Gihulngan. Saka siyempre aware din naman kasi yung family about status nitong namatay. At saka ito kasing mga may position nakaka-gain din kasi sa situation. Siyempre sila yung parang in control doon sa area, may mga influence sila. Kaya siguro ganyan. Hindi basta bumababa yung iba. Finally, ang inyong mensahe na lang po, actional din, na pinapanawagan natin na itong mga naiwan pa na mga NPA dito sa area Action Alvin? mag-surrender na Action lang. Rex Sige, kaya rin na sa time linyatang hinihintay. Chipo Pulis ang Dakbanwas ang Sagayo. Action
Action Rex. Report sa patrol ni si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras. Sa linyata si Lieutenant Colonel Robert Injape, ang hepe sang Sagay City PNP. Angot sining subo-subo manim no? Ining babayi blag ginutdan sang ulo ni. Sir, mayong udto sa Action Rex, Action Radio. Sir, mayong to sir sa imo kag sa karangatag Kalamati. Yes sir, anong information nga nabaton mo from Barangay Makiling, sir? Kagina, pasado alas 9, naka-receive kita report na may alleged hacking incident sa Barangay Makiling. Nakilala na ni ang victim o ang suspect. Tining ang suspect, sir, nagalakat niya sa dalan na may bit-bit na utod na ulo, no? Sa biktima, pasensya sa mga nagkakaon, subong. Nagalakat niya sa dalan na may bit-bit yung ulo, so na-alarma niya mga pumuluyo ng mga barangay official. So gindakop niya sa tanod. Initially, sa pagpangusisa sa ating investigator sa pag-interview man sa mga imata na ining suspect ang victim, ang victim is ginapasagod din ng iyang karbaw sa suspect. Then may misunderstanding na sila sa suspect. Kag nakuha man kita info nga doon nagsupra rin siyang depression ang suspect. Then kagabi do may nasenso sila nga do hindi amo sa suspect bala. Then kaginasang aga naglakat ni siya padulong diri sa Barangay Makiling na sugata man ni ang biktima. Ang biktima kagin labo. So, upod man isang biktima, ang isa pagid ka ang hinablos siya, nga babae man, nalaban na sa kamot. So, nadala man sa hospital kag stable na. Bali, duwa gining nalaban niya, sir? Duwa na ka biktima nalaban niya, pero isa ni hospital. Ang ngalan gani sang suspect ni sir, sino gani, sir? Ang ngalan sang suspect sir si Randy Maniego. Randy Maniego. 35 years old. 35, taga din sa sir nga Purok sa Makiling. Taga Barangay Janay ni siya sir sa Escalante. Layo pagid gali ya? Barangay Janay, Escalante ni siya. Oo. Then ang mga biktima ni taga Barangay Janay man, Escalante. Okay. Natabo lang yung insidente diri sa Barangay Makiling. Tuparay lang ning Barangay Janay kag Makiling, adjacent lang ni sir? Do may boundary lang area sir. Pero inyo na ni sakop sa Sagay, no? Ining Makiling, ang place of incident amo na nasakop. Pwede ta na ni malawag siguro ngalan sang biktima ni sir, sino ning biktima gani sir? Ang mga biktima galing, ang patay, especially ang patay kag ang na hospital, pwede ta ni malawag? Pwede na sir. Ang victim nga ginauto dyan ng ulo amo si Jilly Ricodo. Ano to sir? Jilly Ricodo. Jilly Ricodo, 58 years old. 58. Single lang siya, single. Single. Taga din sa ganit siya, taga Janay man? Barangay Janay man. Escalante, no? Amo ni siyang ginpugutan ulo. Yes, sir. Ang isa to ya sir nga gindala sa ospital ganito, sino to? Si Bernalyn Abranilla. Bernalyn Abranilla. Bernalyn Abranilla. Pila edad yan, sir? 33 years old. 33? Married. Taga din isa, sir? Amo man nga, dresser barangay dyan, ayun. Atong, ano ganitong first name? Jelly? Isang ginutdan ulo, sir nga ba? Jelly? Jelly, sir. Golf Eco, 55 Yankee. Golf Eco 55 Yankee.
Yes, sir. Jelly. Okay. Tapos, ano gidang pinakarason ni sir? Daw why man? Daw nalabayan lang sa suspect na Doon nasugata, ini sir ang biktima. Kaya ning suspect do pakadto na siya sa barangay Makiling sa daan nila nga balay bala. So nasugata ining biktima kag mga gilabo. Why man niya gali sila, do hindi man sila ya kilalahay ni or kilalahay sila? Neighbor sila, neighbor. Neighbor lang ni niya. Neighbor na siya kag ang ining victim nagapasagod sa karbaw siya. Sa suspect ni? Sa suspect. So may initial lang nako naman nga may misunderstanding ni sila. Regarding sa pagpasagod sa karbaw din may nag-suffer ni depression niyang suspect. Why ni sa pamilya, sir? Why ni sawa? Meron na siya ang suspect. Single ng victim. Pero ang suspect ya? Ang suspect, sir, married. Married na. Okay. Din nga parte sang lawas tong igo sang na hospital to, sir, gani? Sa kamot lang, sir, sa kamot. Kamot. Ara-dara sa Sagay District Hospital, Subong. Yes, sir. Stable naman, sir. Stable naman ang kemtangan. Tapos, nabitbit ni sang suspect ng ulo to sang babae ito? Yes, sir. Dalo niya sa patio. Gindulong niya sa patio mismo? Di ang lawas sang babae, sir, din nabilin? Nabilin niya lang, so na-recover naman sa aton mga rescue team sa aton ng investigador. Lapit man lang sa area? Layo, sir, layo. Dakpan? Layo, sir, sunodlon pa. Layo, gali. Tapos naglakatakat. Sa bitbit niya lang ulo to, kaginbilin sa Makiling Cemetery? Yes, sir. Grabe man na tao ba? Pero why man isla away, sir, before? Prior kagabi kag sa previous sa kwando wala man gid. Wala na daw may lain na lang blabuot. Daw sa Guranay. Daw sa Guranay abi, no? Anong recovery sa suspect ni sir? Gina-check pa naman sir kung na-recover sa suspect ang binangol ay gamit ya. Ginapa-confirm pa naman kung na-recover siya. Sino ganito liwat sir ang suspect? Randy Maniego, sir. Randy Maniego. Kasado ni sir, no? Kasado, no? Meron. Sige. Ti aranda sa custody ninyo, Subong? On the way pa, sir. On the way pa din, sir. On the way pa. Layo man area, sir. Sige. Thank you, gid sir. Salamat, gid sa tiyempo. Bisan Yes, sa sir. Madora, kadira sa station mo, kuha gid sang nagakaigo nga information. Salamat, gid sir. Yes, sir. Mayong ogto. Mayong udto daw, hidlaw man ta sa imo ba? Sige, sir. Sige, sir. Thank you, gid sir. Thank you, gid. Yes, sir. Welcome. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:11 nga tonoras. Daligid lang, salamat gid by the way kay Police Lieutenant Colonel Robert Injape, ang hepe sang Sagay City PNP, no? Aksyon Roger Go, tip standby anay noy, kailangan lang ko, balikan ko ikaw dugay-dugay, no? Daligid lang ni standby. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with extended
Sustain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras. Kantuan tanay si Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Sagay, no? Angot sa sining insidente, porte man no? Pero nadakpa naman sang kapulisan nining suspect kagyara na sa custody sang Sagay City PNP. We have Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Sagay. Aksyon na Roger. Go ahead, Aksyon Roger. Yes, Action Rex, live kita nag-report diri sa may Sagay City 20 on. Way ginawang bro kay Action Rex, gindala na diri ang suspect kaga ini suspect si Randy Maniego, 30 City adyo sa gidad. Kaga ini siya Action Rex yara karon sa investigation section kasi may pila pa ka mga inapatigayon lang nga interrogasyon no sa iya. Pero na interview to na sa actually, nakakuha tayong interview to siya. Exclusive nga nakuha gid sa Action Radio ang pag-interview sa kay nakarigay sa anong sulod sa investigation section sa Sagay City PNP. At tuloy natabo gini kay mga alas 7 takna no sa aga sa buong adlaw kag mga alas 7 media gid report sa kapulisan sa may Purok Himaya barangay Makiling sa siyudad ng Sagay Action Rex kag ang suspect rito tanan. Purok Himaya, barangay Makiling to natabo ang insidente. Ang insidente. Purok Himaya, barangay Makiling. Pero ina sila, according sa kay Lieutenant Colonel Injape, nga taga Jan Ay nisla kuno sa Escalante nisla? Ang suspect actually sa taga Jan Ay nisla, pero actually dari nisla nag-stay sa buong sa barangay Rizal sa Yabla Pariente, kaya daw nagpabulong nisla mo. Actually na-interview talaga yung utod bala, nga kay na parang hulat dari sa iya, pero kita na naman sila. Utod sang suspect? Utod si suspect. Okay. Nakuhaan sa magaling sa payag, pati nang ginaistaran niya, sa barangay Rizal, nakuhaan sa payag. Pero sa inisiran di Maniego, magbanwa alias Talong,
35 at mo tayo 35 pero pamangkot sa kay nato ka pag-interview sa 37 sa kuno. Residente siya sa sitio Pisong sa Barangay Janay, Ciudad Escalante. Kag ang biktima kay na tagamat to pero ang una nga biktima tayo mo si Hili Ricudo Albior, 58 anyos na edad, na mo nagipugutan niya kinulo. Kag gindalaya to sa patio blada sa Barangay Bakiling, gibutang sa cross, puro sa cross. Kag suro pa sa report daw ginlodan-lodan niya, pero siling niya way mong kuto nagluhod. Nagpungko lang ko niya, sa guli nagigda. Sa pagkabot sa Barangay Tanod, nga nagsunod siya kay kinabitbit niya ng ulo, kaya nakita sa Barangay Tanod ni mo, na naglakat siya, kinabitbit niya ng ulo. Ang lawas, bilay niya itong kampo. Gabi gani, duwa ang patay, pero isa lang kay isa Rafael sa hospital. Ining si Bernalyn Abranilla, si Sanchez, 33 anyos edad, may banaman. Kagang nakuha siya, inang inablot siya sinisang biktima. Pareho sila nga residente man sang sitio Pisong Barangay Janay sa Ciudad Escalante. Nakapalagyo ni Gurong isa ni nga may pila sa kamot ni siling ni Sarinjapi mo kay kung why ni magkapalagyo ba si Tudas lang duwa? Okay, ang sunod sa iya, iya ko pat yun duwagid. Bogra. Sunod sa iya para sayon. Sila nga ang ako niya nga ang iya ko nga pat yun tani duwagid, pero isa lang ang amuna nang ang iya gid nga napuruhan. Gagin pugutan ulo kaya tuyo pugutan ka ulo mo kaya nga binangon gali. Gipadubliin ni siya nga amay nga napatay na bala may binangon nga pertiktalom. Amo naging gamit siya action rec sa pagpugot sa ulo sa sinesang biktima nga si Hele Rigudo. So, na-interview pa siya. Daw medyo primero na malayo bla pero daw rin na bolman. Lang kay ari ang tayag sang suspect nga si Randy Manigo sa atol sining interview. Guran. Wala nila bayari dito. May kulang bayaran sa sarang pagbayad sa kuha. Wala ka nila mabayaran sa sarang bayad. Sama dahil kayo nang lang bayad. Ako naman sila, disney daw na batang sila at kuha. Namahalan sila. Namahalan sila. So, nagpahin ka nila. Ako na kayo siguro sila liwat ng kumel. So, ibayaran nila. Whiteboard. So, wala pinang nagbayaran nila. Para po ka sa mga. Ito, datang sing kumel. Ano may ibig nga mga desinilihatang. Dosmil? Iya, itadugangan ako. Tutoy po nga dungagan ng Skalibo. Nago po nga. Dungagan na ng Skalibo tutoy. Para dungagan ang arang kwarta ng Dosmil. Dugangan lang sa Kalibo. Okay ka na? Masa Dosmil. So, wala nagdugang. Sa wala nagdugang, naglain ng boss. So, giplano gini mo na nga pasyon, ya? Nga giputol mo gini mong ulo. Lalo gini mo na, putol mo yung ulo. At ang putol mo, hindi naman na mailagin mo po, hindi na mayang? Iputol mo ang ulo. Hindi na mailagin mo po, hindi na mayang. Hindi na mayo lang po sa mo, ha? Sila pa nangasik sa mo. Muna. Di ako ginangasik sila. Ikaw nangasik sila. So, iputol mo gini mong ulo. So, pero gilabo po ni mo lawas. Pila mo ni sila galakaw kung magtulo? Pinang mo gilabo? Duhara gilabo ni mo. Pero kaning giputla ni mong ulo, mao gini siya ang nagkasagod sa trabaho mo. Imo magidala ko dito sa patio. Kag gilugad-lughan mo ko. Well, kung nagluhod dito kon? Awa ka nagluhod. Why? Nagpungpo, aram ko dito? Nagpungpo ka. Pero gibutlan gini mo spasyo. Itong ginako. Itong gini mo. Dason, ang lawas, imong ibiyaan dito. Ibiyaan ang silig kampo. Silig kampo? Okay. So, pagkabot yung dugay, pagka dito sa pasyo, nag-atungko? Dugay ko dito. Gabot pasyo, pagka dugay, pagpaskara ko sa ulo. Dugay, pungko ko, dason yung sigda. Sigda? Dason, nagkabot na tayo. Amutin, bangon ko. Bangon ka. Yan, nag-upot yung lasanot. Gano'n madakpol lang ko. Dakpol lang ko nila. Nagtuloy lang ko na. Magdakop pang ko yapon. O saan may gigamit mo pagputol siya ng ulo? Ginunting. Kinsa mo yung ginunting mo, ha? Papang. Kay papang ni mo. Di ba ni mo nakapan na ron? Patay na. So ikaw nagsubli na panubli sa iyang ginunting. Muna karon mo gigamit.
Ay, kaya na, talong. Talong din. Si karon mo mag-surrender sa police? Ano din okay. So para na kadatin na surrender yaman sa pulis ang iya sila nga pinuti bilang yung gamit sa pagpatay no sa sini pag-autod ginseng ulo sa sining biktima mo to wala iya man kunogin ludan-ludan pero kay na may payag diri ang iya bilang ginaistaran nga ang actuation sini isang suspect kagabi may-ari ni Jackson Rex yung mga tipon lang ang mga baga sang uling, baga, kahoy lang ang baga. Kaya tipon niya kuno kapag tapos, ginludan niya kuno kagabi. Kaya pagkatapos sila niya buwas. Ginludhan. Ipasigay ang mga baga, ang mga baga. Tapos daw ginludhan niya? Ginludhan niya, kaya daw may ginayam-yam siya. Dason, ang iyang payag nga pagkaaga kuno iya kuno nga kompletohon pagkaaga iya kompletohon ang iyang guro plano iya nga pasyon bala no para makumpleto na para makumpleto na kaya daw mo na ang ginestara niya ari di actually mo dahil gilab na kay makataliwat ng statement kay amo tong payag kay inasang sa nga sinisang ginaistaran niya sa diri sa barangay Rizal. Ikaw to ni istaran niya sa barangay Rizal no ni Rondi no? May sa tupad mo lang? Oo. Sino kayo ngalan mo gani? Rosale Tumangan. Rose, sa tupad balay lang gani? Oo. Anong gin-mention mo kayo na nga ang baga, gintipon niya, Ang baga, gibutan niya sa lumbak kagiludan niya. Gimbutan niya sa imubag? Sa lumbak lang sa saging. Okay. Sa kanya baga kagiludan niya. Ito na lang ang bali ito. Nasagit ka ba? Katakit tayo nga giludan nga baga. Tapos nagsinggit sa nga balikon niya kuno buwas kay tapuson niya. Ang baga, gabaga, nagluhod siya na? Ito, may mga pasok mo na subong. Ay, galit ka? Dako na pasok siya to. Tapos sa liya pagkaga ko, no, iya ko na kubitohon, Magkaga ko no, iya ko no kanton, kaya iya ko no tapuson. Tapuson? Ako din dahil nga naglakat siya. Pero wala kami kabaloya nga dito gali sa mga sa bukid niya, binangon, maubarasa. Okay. Ate, ama na, actually, sila sinadawal man sa mga usual nga mga giso. Amo lang to kagabi eh. Amo lang to kagabi? Oo. Kaya mo na action Rex, mismo ganyan utod action Rex, hindi magaling magpati nga mahimo man lang sila utod mo, kasi although nga nagapabulong ni siya, pero guro daw na init lang siya tungkol silang Carabao, bla? Kay tungkol ang Carabao, muna mo, inang 10,000 tani, kuno ang pabayad according sa iya, nason, maayo, gipayo yan na 5,000, nason, nagayo, pag ginanpayo, pag 3,000, nason, gitakaan lang sila 2,000, sige, pabalik sa asawa, ang 1,000, nga dugangan na lang 1,000, tiway man naghatag pag ito ang ining biktima, abis 1,000, that's why nga, mula payag ya, tungkol sina, tigin ko niya, desisyon niya nga pasyon action Rex, no? O galing kasi mula na, daw ka brutal ang gikatama sa ang pagpatay, no, sa nga sining suspect. Anyway, ari sa karon dire kay nagin istorya ko sa siling nga tubangon niya lang kuno ang kaso. Dahil di man siya gani makasabat gid di ko nga ginutdan mo gidulo pwede man pasyon nila pa kudto ng ulo pero nawala lang ta padala mo sir kay kakaurungan man siya mo. Di siya guro basi kun daw na maras masa naman sa blaguro so sinira tabo black sun rex sige ani. Ikuti pinakabilog ilabo mo yan duha. Ikuti ining duha mo ginito pasyon niya duha ginala patay ko ginang duha. Pero nagkambal ang police investigator siya, hindi. Inang isa lang ang patay ang sa ara sa ospital. Kahit kamot man lang igo action Rex. Kaya mo na, tuwa doon ang report. Ayos. Direkta diri sa, go ahead. Ayos. Sige. Aradang patrol ta. Apakan to rin? Aranas la guro da sa ngaan gid siguro. But kung nakakuha na, nag-arandas la si Action John Diaz. Sige, ari mala na si Lieutenant Colonel Robert Diape, para maka-conman, ano man sila, makakuha man sila sa dugang para may informasyon sa labak sa Rex. So, direkta live sa may bahin sa Sagay City PNP. O po diri sa aton nga disofficer kong pare, ito rin, Police Executive Master Sergeant
Rael Gargar, ato ginamigo nga halipas ko na sa Cadiz, sa Raymond Sedisbong, sa siyudad ng Sagay ng Kaservisyo at taga-Sagay, ginaman siya, Action Rex. Para sa Action, BBB, adaligid lang, para kalisaton si mga action ba may limbag kape, di mo kalipat din ang Life Extension Coffee Mix. Kaya man, hindi lang ang kape nga may araya vitamin D3, 200 Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib, direkta nga nag-report sa Sagay City PNP Station. No? Halos kompleto na ang ato sining presentation, sining insidente naman nga nagluntad. No? Nagpuhag naman sa syudad sang Sagay ho. Amakin mo ning isa ka babae, ginlabo ya pa iya. Tinego tosbot kon ara sa ospital, ginabulong ang isaya. Way gid ka tibawas, inutdan niya gid ulo mga kaaksyon, no? Subo-subo maning klase sang balita. Pero ang suspect, ara na sa custody sang Sagay City PNP, mga kaaksyon. Sige, dali gid lang kay matag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sige nagbakal silpon ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center DSSD Bacolod ginaproseso na ang 10,000 kag 5,000 pesos nga bulig pinansyal sa mga nasunugan sa Barangay Banago. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Aksyon Rex sa masulog yung sinalag ginapabot rin ng pasita pero ang head sa DSSD Bacolod na maamat-amat na nila release ang pundong 10,000 pesos kag 5,000 pesos para sa mga pamilyang nalitan sa sunog sa Purok Kitaanon, Barangay Banago. In fact, kahapon sila ang kinangyalan sa documents na tapos na nila pero may harap perma sa mga naglain-lain departamento kung na-expect nila by Monday sugdan nila inigayon agod na marilista ang financial assistance. Dugang pa din Terol, according sa ila pinaka-latest na record, pulo gid ka mga pamilya diri ang mahatagan sa tag 10,000 pesos, apat ang partially, kag may isa ka rin per Action Rex ang kabangan sa financial assistance. Pero sunod din sa kay mula sining financial assistance, sige man yung hatag nila supply dra, pagkaon especially sa mga residenteng karon nagatiner dira sa Purok Mahinulaton. Magluwa sila opisina, araman ang DRA mo nag-provide sa pila ka mga kit ang ginakinanglan sa mga residenteng while nagatiner sa lugar. Yan na palayag ni mga pasita terong head sa DSSD Bacolod. 10 families ang totally damaged. Kag apat ang partially damaged naton. Ang ara daya sa evacuation center naton sa multipurpose sa may mulaton siyam lang nada pa family subong ang ara da. Ang sa barangay silang naga-community kitchen tapos ginatagaan na namon supplies. And may family food pack lang kami nga gipangatag, may hygiene kit ang iya ka DRRM man nga ginatag. Sa hygiene kit na tag isa-isa na ka kasuludlan kag may mga ulusaron sila da. Ang DSWD ginhatag may mga hygiene kit man sila. May sleeping kit na Ma'am Pasita pero so by next week kinalauman na pag-release ng financial assistance makasugod na pagmakaliwat sa kinalauman para sa magpatugod sa puyan sila mga residente nga na apektuhan na. Atong balita gikan sa Bacolod City ang buong ginagalang sa inyo sa live extension super fiber agon makasiguro Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat kin Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? DTX 500 anay, no? Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Barangay Ari, amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so get nila sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar na da. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agibaya ng mo ito. Imundak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaksyon ta, DTX Coffee. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Yari ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. We have aksyon na Marlon Hinovia, kaso sang koleraho na record naman sa Southern Negros. Water sample sa pila ka mga bubon sa Tabo Ilog, positibo sa bakterya. Yari ang countdown sang balita ni Akson na Marlon Hinovia. Akson Mar. Akson Rex, nagsubok ang kaso sang kolera sa Negros Occidental. Sa kumaduduban, nag-sentro lamang ining kaso ni sa Northern Negros, partikularmente sa mga Banwa kag syudad sa ikatatlong distrito sa probinsya. Pero sa Southern Negros Occidental, naka-record naman Akson Rex ang sining kaso partikularmente sa Banwasang Ilog matapos nga ang ginkuha nga water sample sa pinasya ka mga bubon sa sitio Mambusaw, barangay Tabo, Banwasang Ilog. Nagpositibo man sa bakterya. Ilog-based report naging pabaluman sa Ilog Municipal Health Office. Ang isa pa na reaction rin sa kataralupang doon, bukod may ara sang na hospital, kag may ara sang panawagan gani ang pamilya sang sining pasyente nga dapat po dyan kay kinahanglan nga itay dalon sa dialysis. Action Rex magtiyo ini nga ang report sang Ilog NHO kag Baseman sagin post Action Rex sang pamilya sang kining magtiyo ni nga nakainom sila sang tubig halin sa sining bubon nga ginkuhaan man sang water sample nga nagpositive sa E. coli kag coliform Action Rex, no? Bacteria ini siya. Now, iring magtiyo ni, ang report nga ang tiyo na patay Action Rex nagligad nga Lunes sang gabi. Pag ang hinaplos, ara subong sa hospital, sa Kabankalan District Hospital, kag kumato sa sunod sang 4 na adlaw. Now, ang report sa Ilog Municipal Health Office nga sa
kung i-check sa Action Rex ang ilang sa nga datos, kung isipo naton 19 Action Rex ang sample, no? Pero ang report nila nga 18 gid ka mga water sample naging kuha sa 18 man ka bubon ang positibo sa cholera bacteria. Amo din nga nagapanawagan sila sa mga residente nga dapat maghalong sa pagkonsumo sang tubig kay yun nga bubon Action Rex kung basihan kang panasayon sa pamilya. Amo ginipermi ang ginakuhaan nila sang konsumo sa inom kag konsumo sa ibang services nga galawion. Kag duwagi sila sang ideya nga positibo na gali ini sa bacteria. Now, in-check natin si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang unaling kay hindi pwede manabot Action Rex ang communication niya kay way abi subong sang opisina sa bahin sang Kapitolyo. Ang latest Action Rex na datos sa Provincial Health Office nagapakita nga may 47 ka mga konfirmado nga kaso sang cholera sa Negros Occidental. Sa 47, duha dari ang nagkalamatay, ang isa residente sang Sinay, ang isa residente sang Ibi Magaluna. So ilang datos ni as of November 19, 2022 ni siya. Magsalingon, way pwede makasunod Action Rex ang datos halin sa Banwasang Ilog partikular sa Sitio Mabusaw, Barangay Tabo, Banwasang Ilog. So ang Banwasang Ilog, unang LGU sa Southern Negros nga nakarecord sang cholera case Action Rex. Pero kung pinakadamo nga kaso ara gyapon sa number 1 ang Talisay City bangod naka-record ini sang 20 ginasundan sang Silay may 16 Ibi Magaluna 7 ang Victorias duha may isa sa Manapla kag may isa man Action Rex sa ka LGU dira sa may Northern Negros man. So base karon sa gabi malabot naman si Dr. Ernel Tumimbang ay ang datos niya as of November 19 why pa dali makasunod ang datos sa on record alin sa Banwasang Ilog. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Saduvaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Alvin Grabasan Bayanay Noy. May tisianay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Kinanglan talang mag-may tisi kita. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain. Ayos sa manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton kay Emelda Madrigaliho, no? May lang pagpamati tamyaw lang kay Toto Madrigaliho sa ika 59th birthday subong adlaw, no? Halin sa kay Emelda Madrigaliho, no? Manuel Moratelia, may lang pagpamati dira sa Toledo, Cebu, Manuel Moratelia. Thank you, Gid, no? Otay Benedicto, happy birthday kay Abian Christopher Palses sang Plaza Mart, no? Happy birthday halin sa kay Otay Benedicto. Lunila Tarosan, may lang pagpamati, no? Pilton Lepora and Rochelle Polincio Susana sa kay Madam Georgia Gargasiran, no? Jorini Pomosino, Lilia Anilado, no? May lang pagpamati. Kay Cecil Bikbik, Jenny Solgon, may lang pag-monitor. And sa kay Donnie Sambales, puertes to Donnie ba? Nga wala ta nakanakita sa LCC, sir, mga pitatani. Okay. Aralan ko sa unhan wala parkingan. Oh. Sige, sir, daso na. Kay Armando Manangkil, may lang pagpamati. Armando Manangkil. Doy Artor, salamat gi Doy Artor, no? Jeneline Espanyol Ibol from Pagadian City. Happy weekend. Thank you gi Jeneline Espanyol Ibol. Melvin Finyafel, salamat gid. Mark Navarro Baligwas. Monitor Manda Pamilya Baligwas sa 6th Street Purok Tangkong Barangay 7, no? And Madam Virginia San Antonio Olpenda, happy weekend too. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Jojo de los Santos, may lang pagpamati kag Arman Regalado. Upod dida si Junior Bidala. Salamat gid Arman Regalado. Ray Flores Baryoga sa Pandanon DSB, no? Chudi Malaga, pa-shoutout lang kay Jocelyn Malaga, pamatigid siya subong. Thank you, gid Chudi Malaga, no? Okay, sige. Ayos, balik na ya. Dali lang mga kakson, standby. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Sa bangkay ni 47th IB member nga si Sergeant Reggie Glendro na dulong na sa syudad sang Kabangkalan, no? Kag tinatalan na naman nga igadulong karon nga adlaw ang bangkay ni Staff Sergeant Ken Camilan sa Iloilo mga kaksyon. No? Ining duha ka mga miyembro sang 47th IB amo ni siyang ginlutang sa mga armado nga kalalakinan dito sa syudad sang Sipalay. Yari ang countdown sang balita. Upod na kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex transport na karon nga adlaw ning bangkay sing duha ka mga miyembro sang 47th Infantry Battalion Philippine Army nga napatay matapos gin-ambush tinalikdan nga Huwebes, Nobyembre 24 dito sa sitio Kambugiut, Barangay Kamingdangan sa syudad sa Sipalay. And sunod diri kay 302nd Brigade Commander nga si Brigadier General Leonardo Peña. Si Sergeant Reggie Glendro ang gindulong na sa ila sining sa balay sa Barangay Tapi sa syudad sang Kabangkalan, samtang si Sergeant o Staff Sergeant Ken Camilan ang ina-transport naman pakadto dito sa Iloilo kay dulong pa ni sila aksyonare si Camilan dito sa Ilapuluyan sa Capiz. Now gipahayag man diri ni Peña nga ang pamilya sining duha ka mga nagkalamatay ang makabaton man sa financial assistance sa gikan sa gobyerno kag magabaton man ang pamilya gikan man sa benepisyo sining duha ka mga napatay. Nalakip na diri ang scholarship program nga ihatag man sa miyembro sa Philippine Army. Dito naman aksyon na sa iya sining mga kabataan nanday Glendo kag Camilan. Inyat suno sa iya man ginpasalamatan man gani ni Peña ang bulig sa LGU dito sa syudad sa Sipalay para naman sa mga napatay abi nga miyembro sang Philippine Army. Ari ang pahayag ni Brigadier General Leonardo Peña. Yung taga-Tapi ay nandun na sa may Kabangkalan, si Sergeant Glendro. Si Staff Sergeant Camilan, siya naman yung ibibiyahin na rin anytime today, itatawid sa Iloilo papuntang Capiz. Ano pong tulong na maibibigay po ng ating kasundaluhan, lalo-lalo na po sa dalawang miyembro ng sundalo na namatay? Actually, meron talaga tayo naka-ready na mga tulong galing sa Armed Forces of the Philippines. Aside doon sa burial assistance, ay meron din mga assistance na ibibigay in the form of financial and scholarship para sa kanilang mga anak na maaabin ng pamilya ng ating mga sundalo na namatay. At nagpapasalamat din ako dahil pati yung local government of Sipalay ay nagbigay din ng konting assistance sa kanilang mga naulilang pamilya. Meron po kayong mensahe, lalong-lalo na sa mga kasunduluhan natin, not just 47th IB alone. Maraming salamat, Alvin. At yun, palagi ko rin nga sinasabi, the more na dapat magiging matatag at matapang ang ating mga kasunduluhan sa pagtupad namin sa aming mga tungkulin. Dahil part and parcel of our job, yung meron talagang nawawala sa buhay namin. Hindi namin alam kung sino sa amin. But for as long as we are doing our job, we are doing our mandate, lagi lang handa ang bawat sundalo. And at the same time, lagi rin maging maingat sa lahat ng hakbang na gagawin. Action Rex nga kabayang lamang sa payag diri ni General Peña. Taga Barangay Tapi gali ang isa to ka miyembro sang Philippine Army. Yes, sir. Si Sergeant Reggie Glendro, while taga Capiz naman si Camilan. Yes, sir. Sakto na. Di Iloilo. Sa Iloilo. Hindi Capiz gidya eh. Capiz gidya transfer i-transport pa lang action na Rex. Oh. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin
report nagikan sa NOC PPO. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa NOCPO, no? Live extension na vitamin D3 anay. Ini ang rason nga gina-recommend tagid sa inyo nga maggamit sang live extension na vitamin D3. Supplementation ni para gid sa tanan mo. Ini ang dekalidad, matinlo kag scientific. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may asang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat kami sa LTO na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat kami nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga bayanay no sa mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Graba, standby na. Personal grudge, isa sa mga motibo sa pagpatay sa anay bilanggo sa Barangay 16. Personal grudge? Kag tiisa lang na sa mga motibo guro nga ginausoy no sining pagluthang kahapon sa isa ka persona dira sa Barangay 16 kag 5 ka mga ginaligar kawatan sang kableo or cable wires sa Barangay Villamonte ginpasaka na sang kaso. Sa detalye sining balita we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginalantaw karon sa mga kapulisan sa idalom sa nga police station number 1 ang posibilidad nga personal grudge ang motibo sa pagpatay kahapon kay Mark Christian Janler Loseño alias Bajao kag residente ni siya sa Purok Malipayon Barangay 35 after nga ginaluthang sang isa ka wala makilala nga persona dira sa Purok Kingfisher Barangay 16 sa syudad sa Bacolod. Isa lang galitong suspect no? Isa lang galagat-lakat sa tapos pinusangan sa isa lang gani katiro to? Isa lang to ka tiro Aksyon Rex actually sa CCTV nakita nga ang suspect nagapanglakaton palapit sa biktima gid tiro sa tangkugo
lapos gid sa iya sining ulo gamit sa pagluthang ining caliber 45 action rex man sa recovery sang mga kapulisan. Now sunod diri kay Police Major Ramel Sarona, isa diri ka ginalantaw sang mga kapulisan ang posibilidad bala nga personal grudge bangod base sa nausisa sa mga kapulisan kagagin pahayag man sang witness antes natabo ang insidente action Rex. Ang natabo diri nga nagpalapit ang isa ka wala makilala nga persona gin usisa ang ining biktima kay nagbakal ding wala makilala nga persona sang item o kung in short of it shabu. Pero ang ginhatag sang biktima tawas. Tawas? Tawas, action Rex. Para na kilikili? O gani man. Raso diri nga nangakig. Nangakig ang nagbakal to? O nangakig kag personal action Rex nga ginkuprontar sang bayar ining si Lucenyo. Ang natabo o gani. Kamu itong suspekto? Amo na ang ginalantaw karon action Rex ang mga kapulisan kay antes diri action Rex kay kunti nagpalapit ining buyer kay Lucenyo. Ang natabo diriya, imbis na yang island ang item, ginpahog pa allegedly ni Lucenyo in buyer. And rason nga ang buyer nagbuya sang isa ka tinaga nga balikan gid siya. Diri na nagatutok karon ang investigasyon sang mga kapulisan base man sa witness nga nagpahayag diri sa mga kapulisan sa station number 1. Ari ang pahayag ni Police Major Ramel Sarona. CCTV footages sa area, nakita ito nga isa lang ang suspetsado ta, then ang sa motive, personal grudge, kay may informasyon kami na baton nga before sa gintiro, may ginbaligyaan ni siya bo, which is ginbalikan siya sa gabakal bala, kay ang ilang galigin hatag yapon, tawas, tapos nabuhi, imbis nga sila mga dispensa, sila pa nangakig sa ginbaligyaan nila tawas nga ginambalan daw nila nga hindi ka na magpakita direct. Din gabuhi daw istorya itong suspitsado nga bantay lang kamo kay balikan ta kamo direct. So amo to ang tao nga amon persons of interest subong ang katong ginbaligyaan nila sa tawas. Paano siya ginluthang? Napong ko siya sa tricycle tapos may siya kay balong ginbalik-balikan na gali sa suspitsado. Kaya siya nakita niya ara ni sa tricycle ginpalapitan siya kag gintiro sa may ulo. Oo. Ano mga recovery sa lugar sa insidente, sir? Isa ka intiparo cartridge sang alleged caliber 45. Di nang igo sang victim? Diri sa may likod nga part siya ulo. Butsing ganun, sir, gatalikod ang victim sang gintiro? Oo, gatalikod siya. The initial background sang sining victim, sir? Kini siya may mga kaso ni siya, mga robbery, may kaso nga theft, may kaso nga gambling. Din damo ni reklamo siya kay pang kawatan niya tapos arap siya sa drugs watch list naman as drug pusher. Yes, sponsor ka user. Actually sa nga kabayan gid lamang sa nga pahayag diri ni Police Major Ramel Sarona. Pero suspect lang to, why ni sa madakopya sang kapulisan sa mga kaso yan eh? Wala dakpan ni sa Action Rex kag nakaagi siya bilanggo sa kaso man na illegal. Sige man sa gyapon. Sige lang gyapon ang Action Rex no sa pag Mas man ining gin-report nga daw lansianay. Ina pa, isa pa na, lansianay man sa illegal nga droga. Timakon mo na tawas Action Rex. That is why yung user o kanang buyer nga kikman. Gani kay ti paumumon mo tawas yung isa nga pangbutang na kilikili. Dumdum ko tong isa, dumduman ko to may gin-report ko to, ginatag nila sa buyer to stock bala. So pagsuyop nila, galupok-supok pa mo. Gali. Oo, namuto nga kung kaysa mga buyer ba, nagalalain man, makon mo na gusto nila masolve. Galing ito hindi man masolve ang gusto nila, ka-problema pa sila. Sa station number 4 Action Rex, naingagaw pasaka kagabi sa City Prosecutor's Office, opisina ni Attorney Maria Teresa Diching. Ang kasong pagpangawat o contempt kag anti-pilferage batok diri sa 5 ka mga persona ginaaligar mga kawatan matapos naaktuhan gid sa mga kapulisan nga nagpangawat sining PLDT aerial cable wires Action Rex. More or less mga 110 ang
Mega Metro, Islacom Globe copper wire nga 25 meters nga ginakawat sining lima ka mga individual nga mosanday Henry Traveles 38 anyos, Jomar Noviz 23, Ramuel Jess 18 years old, kag ining duha pa ka mga minor de edad action rex naka-edad 17 kag 16 anyos. Ini sila tanan nagatener sa Fortune Town B, Barangay Estipania. Nausunod diri kay Pulis Major Richie Gohe ining duha ka kaso nga theft kag anti-pilferage nga napasaka base man sa ila sining nakita action rex kay aktuhan na sila nagauyat sining ginatawag ta ka mga cable wires. Ari ang pahayag ni Police Major Richie Gohe. Nag-coordinate kita sa Task Force Protect Place ng PLDT kagapon kay nalapdian na isang atos na garubi nga patrol ng kagahon. Matindi act na sila, no? Ito nga police sa mga arresting officer and then nagreklamo mo itong representative sa PLDT. So kagapon na natapos pang filing case together sa mga ka-minor, may drugs lang ka-minor upod, I think 16 years old ang edad. So, ara naman dito. So, ang hindi minor, aras kung sa ato nakapset ang Station 4. Ano ang nature sang kaso nga ginapasaka against them, sir? Testo, anti-filterate sa mga cable wire pag ipalado, ito ang pasaka. So, duha ka kaso ng pasaka. Sundak sa nga kabayan kita mga sa nga payag diri ni Police Major Richie Gohi. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din Aksyon na Alvin Graba sa iluhanta na yung balita ni Aksyon Nelson Patinio. Akusado gindakop sang kapulisan sa kasong frustrated homicide sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa dakop sa ginisang pwersa sang PNP Special Action Force 605 Mobile Group Calatrava kagasagaya PNP. Ang isa ka wanted sa kasong frustrated homicide sa Sitio Lunisan, Barangay Lagaan, Banwa sang Calatrava. Action Rex ang sospechado ang ginkilala sa kaya Juan Planas, 32 anyos, isa ka mangunguma sa amuman nga lugar. Action Rex bitbit sang kapulisan ang warrant of arrest nga ginapirmahan ni Judge Raymond Joseph Javier sang RTC Branch 60 sang siyudad sang Cadiz nga napitsahan sa tong Nobyembre 28, 2016 sa kaso nga frustrated homicide. Ginrekomendar man Action Rex ang korte ang 24,000 pesos nga piyansa para sa yasin temporaryong kahilwayan. Ang pagdakop ang ginapamunuan naman ni Police Lieutenant Pantalyon Amantes ang 605 Mobile Company sang Negros Occidental Provincial Mobile Force Battalion sang kapulisan. Ara karon Action Rex sa paginakop sang 605 Mobile Company ang nasambit nga sospetsado. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon yun Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Nelson Patinio. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava, no? Evergreen Herbal Capsule anay kita, no? Para sa may mga constipation bla. Balukang constipation mo isang iloy-iloy isang tanan nga mga diseases, mga kaksyon. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. May pagrespeto sa tawhanon nga kinamatarong kag isentro ang rehabilitasyon kag pagpasanyog sang palangabuyan sang mga komunidad. Amo nang namida, no? Ini ang ginpabutsaga ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Binhor Al-Abalos, no? Kadungan sang iya advokasya nga pag-inganyo sa publiko sang ilang bida, no? O kunining buhay ingatan drogay ayawan, no? Muna bida mga kakso, no? Ining isa ka anti-drug program para ini makabulig nga matapos ang problema sa illegal nga droga sa pungsod, no? Ang BIDA, mga kakso na mo siyang program, BIDA program, ang isa ka anti-illegal drugs advocacy program nga makabuligid or nga gabuligid ang mga local government units nimo, mga LGUs, national government agencies, kagiban pa nga mga nagapangunang sektor sa nga sosyudad, no? Nga hugot nga magatutok sa drug demand reduction kag rehabilitation sa mga komunidad nga ginatutukan ang papel sang mga drug enforcement agencies, mga kakson. Kalakip ang Philippine National Police, ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, kag National Bureau of Investigation. Kagiban pa nga siya sang gobyerno. Sunod rin kay Abalos nga ang problema sa illegal nga droga, isa ka madalom nga isyo, nga padayon nga nagaguba sa relasyon, pamilya, kag palabuton sang kabataan. Nga suno sa iya, panahon na para tanan nga sektor sang sosyudad ang manindugan kag himuon ang ilabahin paagi sa BIDA program, no? Dugang pa sini humalin sang nagpungko si Presidente Marcos Jr. nakakonpiskar ang PNP sang mga 9.7 billion pesos sa nagkalilain nga sa isang illegal nga droga kag nakaresto sang kapin 22,646 ka mga drug personality sa 18,505 ka anti-illegal drug operation sa bugos nga pungsod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining ato sining pagpangalagad sa Sabadong edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short, no? Kami nagapasalamat sa inyo
ninyo. Kita sa Monday, mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dilig Lamang Madugay. Upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.